Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa among website www.digicastnegros.com. Kag sarama kami malantaw sa Kika Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwasang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Dalan padulong sa duha ka mga suba nga ginadagsa sa tawo sa Silay City, ginpasirado bangod nagapunsok ang tawo. Bacolod Councilor Dino Ramos nakagwa na sa ospital matapos magpositibo sa COVID-19. LPA sa Mindanao, isa na kabagyo. Sa La Carlota City, retired teacher, gintiro patay. Kag sa Good Vibes, tabley gikan sa Barangay Patag sa Silay, ginpadala sa Paris, France para sa isa ka international competition sa mga tsokolate. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, sa Banwasang La Castellana, ginpatigayon ang unveiling of Medal of Valor marker para sa kay First Lieutenant Lolinato Tuong. Ini ang napahamtang sa atubang sang Kabakungan Elementary School kag mismo ang Chief of Staff sang Armed Forces of the Philippines ang nagpamuno sang seremonya. Kaupod si Governor Eugenio Jose Lacson kag La Castellana Mayor Romaila Nicor Manggilimutan. Si Tuong ang katapos sang 39th Marine Company kag napatay sa operation sa Matanog, Maguindanao sadtong Abril 20, 2020. Makapilaman ka beses nga napuspo ng seremonya suno sa alkalde. Makahulugan man nga si Sobehana anangin dinapit nga bisita bangod na assign sadto anay ini sa Kabakungan sang teniente pa lamang ini kag isa ka platoon leader. Suno sa Chief of Staff madamo sang pagbag-o ang iyang nakitaan sa Kabakungan. But it's meant to be, siguro kay Sir Subihana, it's not only nga guest of honor siya, but then one of those Philippine Army personnel na nagbulig man di nga ma-solve ang insurgency, not only sa La Castellana, but sa Bilongan Negros. This is the first assignment, ang Kabakungan detachment sa 11th ID ni Sir Subihana. It's worth remembering, it's worth reminiscing. And when I was invited, I received a letter from the mayor, I did not think twice, but put it in my schedule. And before coming here, I was sick. Sa number 9, Muslim community nagasaulog sang Eid al-Fitr ko ng Festival of Breaking Fast. Sa Masjid Abu Bakar Al-Sadiq sa Bacolod may pagtililipon aguntoy sa ulog ang madinalag-on nga pagpatuman sang Ramadan sa tunga sang mga pagpanghangkat nga nasugata dala sang pandemya. Ginsugtan sa Eid prayer kun Salatul Eid ang pagtililipon. Pagkatapos ini may mga pahampang sa kabataan kag kinaon. Suno kay Brother Yusuf Foss, ang presidente sang Center for Islamic Studies kag Dawa of Negros, sa isa ka bulan nga puasa kag pagpangamuyo na lakip diri ang personal nga pagampo kag paghingiyo sang kaluoy, grasya, pagbugay bisan pa pagpangamuyo para sa ikaayong lawas. Nalakip man diri ang kahilwayan gikan sa pandemya, suno sa iya kag kalinong sa tagsa-tagsa kag bugos nga kalibutan. Sa tunga sang pagtililipon suno sa leader, wala sila nagkulang sa pagpahanumdum sa pagsunod sa minimum health protocol nga nagalakip sang paggamit sang face mask sa sulod sang masjid kag pagpatuman sang social distancing. Tubtub lamang sa 50% ang kapasidad sa masjid ang ilang gintugutan suno sa iya. Basta Allah subhanahu wa ta'ala na itong Ramadan ay maging beneficial sa tanan-tanan Muslim. And patunon ng Allah subhanahu wa ta'ala ang pagpuasa kag pamatian niya. Answer our prayers na tagaan, balik na ang normality sa ating mundo, sa ating lipunan, magkaroon ng kapayapaan. At siyempre, yun isa lang ang bilit manakala. Sa
Sa number 8, nagapabilin nga estable ang presyo sa karne sang baboy sa mga merkado sa Negros Occidental. Ginaabi-abi naman sa Provincial Veterinary Office ang pagpaidalom sa pungsod sa state of calamity bangod sang African swine fever. Sa weekly monitoring sa Provincial Veterinary Office sa mga merkado, 57 sentimos ang average nga ginsaka sa kada kilo sang baboy sa mga merkado kung ipaanggid sa nagligad nga semana. 231 kag 38 centavos ang average nga presyo sang kilo sang baboy sa mga merkado sang probinsya. Suno kay Dr. Renata Dicena, wala sang problema sa supply sang baboy sa Negros Occidental kag tayuyon man ang pagpadala sang probinsya sang buhi nga baboy sa Luzon. Ang pagpaidalom sa state of calamity sang bugos nga pungsod bangod sang ASF, suno kay Dicena, ang mag-harmonize sa mga lokal kag national nga pulisa may kangtanan sa ASF. Epekto man sang deklarasyon ang pagtugot sa paggamit sang Quick Response Fund para masolusyonan ang pagpanghangkat nga dala sang ASF. Ang deklarasyon ang magabulig man sa pagpaestable sang supply kag presyo sang baboy sa iban nga bahin sang pungsod. Yes, no, masustain siya. Then, forward-looking, the governor instructed me to negotiate kung may available nga vaccine. But for now, ang per report sang director of the BAI, Dr. Morales, may 4 months nga clinical trials sa Luzon, mga 10 commercial farms. So, base this year, kung mag-positive ang safety and efficacy of the vaccine, magagamit na commercially. So, we are happy kaya ang trials gin-conduct diri sa Pilipinas. Sa number 7, 19 ka mga ginaligar katapos ang New People's Army nagsungka sa otoridad sa Kabangkalan City. Ang gitingog nga puwersa sa nagkaninaig nga unit sang PNP kag 94th Infantry Battalion sang Philippine Army amo ang naghikot sa pagbalik sa sabak sang gobyerno sang 19 ka mga persono nga ginaligar katapos sang NPA. Sunod kay Lieutenant Abigail Donasco, spokesperson sang Negros Occidental Police Provincial Office, voluntaryo nga nagsurrender ang mga miyembro sang NPA kag ini ang resulta sa padayon nga negosasyon sang law enforcement agencies kag sa budigman sang mga barangay. Padayon naman nga ginapanawagan sang NOCPO ang mga nagapabilin nga miyembro sang rebelde nga grupo nga magsungka man sa otoridad kag sila magabaton man sa bulig gikan sa gobyerno. Sa number 6, patayng isa ka 64 anyos nga retired teacher matapos tiruhon sang makapila ka beses kagabi sa kilid lamang sang highway sa Barangay Hagimit sa siyudad sang La Carlota. Sa investigasyon sa PNP, si Irvy Ramos nga isa ka retired teacher ang nagapanglakaton lang sa dala no pudang iya himata kag magapauli na kuntani gikan sa Tiangge sang ginbanggaan siya sang suspect kag gintiro sang 5 ka beses. Patay na siya sa mag-abot sa ospital. 3 ka basiyo sang 45 kalibre nga pistola kag isa ka deformed bullet ang nakuha sa crime scene. Sunod sa pulis, ila pa ginahibalo sa karon kung ano ang motibo sa pagpatay sa anay manunudlo. Apang may ginalantaw naman sila karon nga persons of interest. Sa number 5, Tropical Storm Kising, magadala sa magulugal umon nga panahon nga may upod nga lapta-lapta nga pag-ulan sa Bacolod kag pila ka bahin sang Negros. Base sa Severe Weather Bulletin sa Pag-asa, ang bagyo ang yara sa 250 kilometers east ng Davao City kag may maximum sustained winds nga 65 km per ora. Malapit sa sentro kag may pagpangmadlos nga tubtub sa 80 km per ora. Ini ay nagapadulong sa west-northwest nga direksyon sa kada sigon nga 25 km per hour. Pila ka bahin sa Mindanao ang ipaidalom na sa Tropical Wind Cyclone Signal number 1. Wala ginapaabot si Krising nga magalabay sa bahin sa Visayas, pero magadala ini sang ulan sa pila ka bahin sa Visayas, ilabi na sa Southern Negros Island. Ginapaabot nga magahuyang ang bagyo sa paglabay sini sa Mindanao kag pagwa sa Philippine Area of Responsibility sa Domingo. Nagapahanumdum ang pag-asa sa publiko nga mag-ulo aligmat sa mahimo pagluntad sang flash flood kag landslide sa tion nga mabuno kag malawig ang pag-ulan.
Sa number 4, active COVID-19 cases sa Bacolod ang nagaamat-amat na panaog bangod man sang pagsaka sang kadamuon sang naka-recover. Sa datos ng Emergency Operations Center kahapon sang Bacolod, 89 ang na-record nga new recoveries sa syudad, kag 63 naman ang bag-o nga kaso. 903 ang karon active cases sa Bacolod. Ini ay kaduha na kaadlaw nga mas madamo ang recovery sa syudad sang sa bag-o nga kaso. Isa naman ka semana nga double digit na lang ang new cases sa syudad. Samtang ang Negros Occidental ang may 126 naman ka bag-o nga kaso sa COVID-19. 2,406 sa karon ang active cases sa COVID-19 sa probinsya. Sa Negros Oriental naman, 60 ang bag-o nga kaso sa COVID-19. Padayon ang pagsaka sang active cases sa Negros Oriental nga karon may 466 na ka total active cases ng COVID-19. May 33 naman kadugang nga recoveries sa probinsya kag 3 nga napatay bangod sa COVID-19. Sa number 3, mass vaccination sa syudad sa Bacolod ang magasugod na sa 21 ka mga barangay buwas nga adlaw. Magapatigayon sa vaccination ang barangay Villamonte, Monte Vista, Handumanan, Mansilingan, Vista Alegre, Felisa, Alihis, Granada, Estefania, Alangilan, Punta Taytay, Pahanukoy, Barangay 39, Barangay Bata, Banago, Mandalagan, Takuling, Singkang Airport kag Barangay 38. Patigayon naman ang vaccination sa Barangay 3 sa Andres Bonifacio Elementary School kag Barangay 16 sa Education Training Center School ukon ETCS. Ginpahayag ni Bacolod Emergency Operations Center Executive Director M. Ang nga ang iban nga barangay vaccination centers ang magabaton sa mga pumulyo gikan sa katupad nga mga barangay. Hatagan sa prioridad ang mga senior citizens kag may mga comorbidities nga nakaparehistro na damlag pa sa ila barangay o kung pinaagi sa online registration. Ang mag-aabot nga AstraZeneca nga bakuna ang nabaton sa syudad ang mga pagagamiton sa mga barangay. Magapadayon naman buwas ang mass vaccination sa syudad sa duha ka mga shopping malls. Wala sang bakuna sa weekend. Sa number 2, Bacolod City Councilor Dindo Ramos kag iyang misis ang nakagwa na sa ospital matapos magpositibo sa COVID-19. Ginpahayag ni Councilor Al Victor Espino pagkatapos ang ila virtual session sang sangguniang panlungsod kahapon nga nakapauli na sa ilang balay si Ramos kag iya asawa gikan sa ospital. Ini matapos nga magpositibo sa COVID-19 ang konsihal kag iya asawa duha ka semana ang nakaligad. Tuma naman ang pagpasalamat sa kaupod nga mga konsihal ni Ramos nga nagbulig sa pagpangamuyo para sa madasig niya nga pag-ayo kag sang iya asawa. Ginpahayag naman ni Vice Mayor Elcid Familiaran nga bisan virtual kada semana ang ilang nga session. Dapat sa gihapon nga magdoble sa paghalong ang tanan nga katapos ng SP agud mapangapinan ang ila ikaayong lawas. Kaag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Mga dalan padulong sa Balogo River nga ginadagsa sa karon sang tawo para paliguan ang temporaryo nga ginpasira sang lokal nga panguluhan sang Silay bangod wala na nagakasunod ang physical distancing. Samtang mga tourist destination sa Silay nga ginadagsa man sang tawo ang inubutangan sa mga checkpoints kun weekend. Yaring report. Sang Sabado, unang agit pasirado sa lokal nga panguluhan sang Silay ang dalan padulong sa Suba sa Sitio Lupa sa Barangay Kapitan Ramon bangod nagadagsa na ginutok ang mga tao sa among lugar bisan pa may pandemic kag nagasaka pa ang kadamuon sang kaso sang COVID-19. Sunod kay Mayor Mark Godes, sa nabato nilang impormasyon, gikan pa sa nagkanilain nga mga bahin sa probinsya ang nagadagsa sa among suba sa kada adlaw. Gani para likaw sa latnanay sang balatian, ginpakamaayo sang LGU nga temporaryo lang anay nga ipasira ang alagyan padulong sa suba nga kabahin sang Malugo River para hindi magdagsa ang tawo didto. For the benefit man sang tanane basibla mag saka naman ang mga cases naton kaya mga tao nga nagakinadto dito
na monitor naton nga from all over the province na. May taga Kabangkanan, San Bator, San Carlos, nga nagadinagsa na dito. So, muna ang ipasara naton. Kaina, nakalabot man sa iyang impormasyon nga bangod sa pagpasira sang alagyan padulong sa Sitio Lupa, nagdagsa na naman ang tao sa dam sa Barangay Ilopes nga kabahin sa gihapon sang Malugo River. Dito naman nagadagsa ang tao kag mga bisita gikan sa nagkanilain nga mga lugar nga nagapadulong didto. Sunod sa alkalde, iya ini nga ginpausisa kag ginpasirado man anay ang alagyan pagkadto didto para likaw man sa paglatanay sa balatian. So I have no choice but to instruct ang aton joint inspection team to conduct an inspection and to close down ang mga entry points sang area pasuba to discourage people at this time instead nga magginagangyang sila di magpalahuway lanay. Nahamtang ang ini nga mga suba sa boundaries sang Silay kag Ibi Magalona. Nagdesisyon man ang lokal nga panguluan sang Ibi Magalona nga saradaan man ang mga dalan padulong sa amo nga mga suba. Kun weekend, popular karon nga kadtuan ang Silay ilabi na ang Barangay Patag, Lantawan kag mga kaiping sini nga mga barangay. Gani gid pagkamaayo man sa syudad nga magbutang sang checkpoints para sa seguridad sa mga turista kag para mapabilin sa gihapon ang kalinong sa sini nga mga lugar. Sa Good Vibes, tableya nga ginaproduce ang isa ka pamilya sa Barangay Patag sa siyudad ng Silay ang ginpadala sa Paris, France para mangin entry sa international competition para sa mga tsokolate. Yaring report ni Romeo Subaldo. Diri sa Barangay Patag sa Silay, nahamtang ang Dolpings tableya. Nagaproduce ang tableya gikan sa ila mismo nga cacao plantation. Ang ila cacao nga ginatanom, white beans kon criollo nga variety, isa ka rare nga sahay isang cacao beans. Sa bulan sang Abril, nakabato ng amay ni Emmanuel Villarenia nga si Dulping sang tawagi kan sa organizers sang first international contest Chocolates Processed at Origins AVPA Paris 2021, isa ka international nga kompetisyon para sa mga tsokolate. Pero ang problema, wala sang kapasidad sa Emmanuel nga mag-process ang ila cacao sa chocolates. Tableya lang ang ila masarangan nga ma-produce. Hindi na sila tani mag-entra, pero mismo ang organizer nag-ayo sa ila nga sila na ang ma-process para mangin tsokolate ang ila ipadala dito nga produkto. Ang father ko naghambal na hindi kami guro kasalang sa chocolate na kay tableya ang production. Wala kami sing machine para make chocolate. Sili nga ng anong produkto niya tableya na gid nagambal father ko nga o tableya na gid. Sili nga okay lang magtableya kay kung pag-abot di i-process ko na lang kung kinahanglan gid tableya kung kinahanglan gid chocolate ako na lang bahala na magpot si papa kung sir ano ka sir sang AVP na ha. Sili nga ako president sang AVP na. Pero wala pa natapos diri ang pagpanghangkat para sa ila ni Manuel. Wala man sila sang inugbayad para sa ilang nga entry. May 1 ang deadline sa entry nga makaabot sa France gani imposible na ini nga matabo bangod may pandemic pa. Nagprangka sila ni Manuel sa ilang nga sitwasyon kag ang organizer na maliwat ang nag-adjust para makasulod sila sa kompetisyon. Ti hambal sang father ko sir next time lang guro sir kay ti way man kami do type lang production namon. Ang amon nga income sakto mga balik sa amon uma. Kaya hindi pagi fully productive kagid kayo. Tagdam pa kami ginap sa good man nga gagmay pa 3 is ang cacao. Siling nga i-konsulta ko sa amon nga board. Mayo kay na contact sa siling nga ang tanan nga mga balayaran ta na. Hindi mo na ako problemahon. Mabulig. Kay isabtong ko na natanan. Sa karon, nagabiyahe pa lang sa gihapon ang ilang entry padulong sa France. Sa barasod nga semana pa ini maabot didto. Nalipay si Manuel nga nagdirekta contact sa ilang organizers mismo sang pa-contest. Daw ano man sila daw happy man ba kay ti siyempre sa nakadamo-damo sang naga-produce man kag cultivate man sang criollo variety. Nakibot kami nga daw nag-contact siya sa amon nga kami direct niya ay na ibang tao lagi pagyan sang amo na bala. Direct sa inyo mismo? Direct sa amo niya. 2016 sila ni Manuel kagang iya nga amay nagsugod sa pagpananom sang kakao sa Patag Silay. Sa karon, may masobra na sila sa 7,000 ka mga puno kagang ila gina-produce nga tableya ang in demand kag ginakulang pagani sa supply. Grabe Barb, no? Mismo ang organizer sa competition na nag-contact sa ila para magpadala sang entry kay nabalaan niya nga diri sa Patag sa Silay. Miyara sang ginagaproduce ang
white beans nga tawag nila kay rare na siya kuno nga klase sang cacao. From Patag to Paris. Oh, P2P. P2P chat na namin. Pero may nga, ang Patag, kadamo sang wala. Kadamo Bago tala na-discover nga gikan sa Patag. From strawberries, pakadto sa cacao, kadamo sang ila to nga mga produkto gali ang gina-produce, Barb. Hindi lang talan-awon, Rumin, ang Patag. Correct. So, kabay pa kuno nga makatagaan sila sang kuan asang swerte kag makalusot makadaog sa mga kompetisyon para mas makilala pagid ang Barangay Patag. Oo. Kag hindi lang Patag, Rumin, ha? International na International, pala. So that's for Pilipinas. Negros Occidental kag Philippines. Kag amoy ato mga balita sa Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga maihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.